Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Afternoon Edition. Action Reports. Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. 12 minutos nakaligad sa takna nga alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat na maulanon gahapon sa inyo taran. Ang surad sa Bacolod sa sarigad nga mga tanion nagasuprer sa gihapon sa nga pagbundak pagbunok sang ulan. 13 nga pizza sa adlaw sang Huwebes bulan sa Agosto. Tiyempo muerto kon tigkiriwi nga bulan. Pero ini nga sahi sang bulan hindi lamang tigkiriwi kundi bulan man sang pag-antos kagapag sakripisyo agod sa ning halit nga dala sang kagaw nga korona. Amusta taran-taran nato sa ring mga kaaksyon diin man gabahin sang kalibutan sa bukid baybay kahawaan o kon bisan din man ka mga putok-putokan sa kalibutan sa mga lugar nga malabutan sa nga signal sang Aksyon Radio Bacolod basta mabatian lamang. Welcome na welcome sa inyo palatuntunan. Ang tiyempo sa nasiling tanaga kurisong kagakulos moron subong. Bangod ubisa ka inasang aga o kon sang udtolas 11. Laon sa 11 pa lamang bubundak ng grabe nga ulan. Hasta subong alas 3, hasta subong alas 5. Para sa gihapon ang pagbubo sang ulan. Ang pagtinamsak sang alagyan mo nang maesperyensahan sang Bacolod noon. Ilabi na sa mga lugar nga hindi simentado, sa mga umaakon talamdan. Ang mga lugar akon dalan nga nanubuan, nag-alasuba akon swimming pool na naman. Bangod sa tubig nga wala sang lusutan. Inyo kakson-akson na Marlon Hirbaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Waswasan tara mga nagapanguna nga balita nga dapat tutukan engkwentro sa City Uway-Uway, Barangay Quintin Rebo. Panuay ni isang Moises Padilla. Binailuhan na isang luthang linok panay sa tunga sang ginapatihan rebelde hag tropa sang gobyerno. Nagaluntad subong nga hapon sa banwa sang Moises Padilla. Hibalaon dugay-dugay kung ano balang senaryo. Sino ang una nga nagpalupok? Balanag so mga langay lamang ang banas sa ring duha ka grupo. May pilason bala o kon may patay bantayan. Una sa balita, una sa aksyon. Para pagid ang nagaratsada nga balita mga kaaksyon bago, still, numero 1. Ang ulihing nga datos sa Provincial Incident Management Team sa mga lugar sa Negros Occidental nga may damo nga kaso sang COVID-19 sa gihapon ara sa bago. As of August 12 kon kahapon lamang, ang sunod sang bago mayara sang 59 ka mga residente nga nagpositibo. Ang sunod sa gay kadil sila kag kabankalan. Hindi man katingalahan bangod ini nga mga lugar may madamo ini nga populasyon o kon mga residente mga kaaksyon. Ang kabugosan sang kaso sa bugos nga probinsya 715 na. Kabay pang subong hapon sa datos sa nga DOH sa Region 6 nga igapagwa dugay-dugay. Hindi na madugangan. Una sa balita, una sa aksyon. Ay ang sitwasyon subong syado na kakululbaan. Ang mga tawo nga kalatnan sa COVID-19 nagadamo, nagadugang
Sa Bacolod panibag-o na naman nga kaso, may empleyado sang gobyerno, may pulis, may call center agent nga natapikan. May 3 ka mga nadestino sa ospital sang gobyerno provincial ho sa Silay City nagdugang man. Sa mga nagpositibo, ang hospital naman sa Bago ginuntat anay ang pagbaton sang admission. Bangod sa pagpositibo man sang doktor nga taga Bacolod apa nagajote sa amo nga Bululgan. Empleyado sang korte naman sa Bago City sa gihapon nalatnan man sa COVID-19. Madamo nga mga tao nga close contact gin swab para mabalaan kung bala si COVID-19 ang tumapik man sila. Ang hitabo kag senaryo sa subong wala na sang sinuman nga maisog. Bisan sinong pwede gid nga matapikan. Subong buwas o kon sa barason nga adlaw malita. Kasi kon si COVID ara na sa kilid ta. Sa dalagan sang kasusubong sa ato sa nga sunod kag probinsya, wala sang pinakapag-on, wala sang pinakamaayo nga pantapat kag giabe nga dapat naton uyatan. Ang ginatuwag nga disiplina sa tagsa-tagsa. Ang pagka-vigilante, pag-alerto 24, hindi paghatag kumpiyansa, ang hindi pagsalig sa kaugalingon, bangod base ang COVID ara lang sa kilid-kilid. Face mask, face shield, alcohol distancing kag stay at home. Amo ning mga amay-amay sa gihapon sa mga health kag safety protocols nga dapat tumanon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang 767 ka mga contact tracers gikan sa kabaranggayan sa Bacolod ginpaidalom sa training. Importante na subong ang bulig sa mga natawag nga contact tracers ho. Contact tracing kay budlay. Kung naway sang ihibalo bala ang nagapatagayon sang siring ideya, siring pag-contact trace sa mga tao nga naka-istorya nakatupad sang COVID positive. Oy, sa balita nasyonal, importante gani makaaksyon ka manti amo ning uso subong. Face shield for sale. May 20, may 30, may 40, may 50. Amo nang mabatian da bala sa mga peryahan bala agang sa mga ukay-ukay. O tag 20, tag 20, tag 20. Okay lang tag 20, tag 20. Damo man na sa face shield guro sa uliya ay. O tag 20, tag 20, tag 20. Pero ini nga mga paghilot-hilot sang presyo sa face shield pihugid nga matuldukan. Bangod ang DTI. Oy! Nakabatsagid man ang DTI ba? DTI dugay na naginapangita sa mga tao. Nagligad pa rin bangod sa daw hindi na maintindihan nga presuhanay sa mga balaklon. Inabi na ang uso subong nga face mask, alcohol, subong ang face shield. Natalo pang danggid man na sang DTI. Ang DTI nagsiling nga dapat ang preso sang face shield kung ibaligya sa tao, hindi maglapaw sa 50 pesos. Ang ginatawag na SRP, Suggested Retail Price. Ang maglapaw, multahan. Ang multa, sus Maria kag Josep. Hindi ka lang mag-osmod, kundi base kung mag-igod ka pa. Kung mapatian mong multa. Ang multa, tob-tob, 2 milyones ka pesos. Baligya ka face shield, 51 pesos. Lapaw 50, multahan ka, 2 milyon. Una sa balita, una sa aksyon. Only in the Philippines. Ang preso silang sa DTI dapat halin 26, tob-tob 50 pesos lang. Ang original biya nga presyo sa rin dabalaan ko no 25 lang gani mo, di ba? 20? No? Sang way pang COVID-19, basi malita 15 pesos sa niya kung 10 pesos lang eh. Kalan ko no 26 ah. Bao kung mayara ka sang ginakomprahan nga damo, baligya mo 26 eh, no? From Pinoy basta negosyo, kung maganan siya ginaya. Sinodrang mabaligya, subong palang pangompra na, kagkaroon palang panilag na kung ano ang inyo e presyo, pinakabarato ba lang 26 o
o kon pinakamahal nga 50. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing 21 maulon ng hapon, hibalon naton nano ang nataropangdan, nano ang nasiplatan. Sa ato sa nga patrol, naglibot-libot sa pila ka mga nagatamsak kag nagabasa-basa nga dalan sa surad sa Bacolod. Sa patrol with Action Jan. Action Jan, mayong hapon, please kamin. Kapabilin sa gihapon Action Mar, nagabunok ang ulan sa palibot sa surad sa Bacolod. Ang patrol karon ari kita sa area ng Burgos Circumference Road, daling kita sa Barangay Bata. Ginusoy naton ang padulong naman sa sur nga bahin sang surad sang Bacolod. Naton diri makita na perting bunok sang ulan, madulom sa gyapon ang aton kanangitan. Portimano kun sur nga bahin sang surad sang Bacolod, bisan pa probinsya Negros Occidental mga kaakson. Kung aton diri makitaan, bauti pertigro ang traffic situation sa Bacolod. Magutok mga kaakson, moderate to heavy, to heavy. Ang sitwasyon sa nga kaupunanon, ilabi na diri sa aton ginakamtangan sa may Burgos Circumference Road mga kaakson. Ang tatlo ka lane nga ginaagyan sa mga motorista ikan sa makatuwa nga direksyon ginutok na turn into apat gani kung kaisa tatlo lang may cases nga apat kaya iti may galusot kaya nga gauman mga kaakson na makapauli sila tagsa ka mga lugar. Ang abiso naton sa mga motorista na nagabiyahe sila nga po na lang kay maturidan logid ang aton nga dalanon mga kaakson. May makitaan kita dari o pa makaluluoy mga nagabiyahe sa kahisa motorsiklo ingob lang ang motor mga kaakson basa karabanan ay kito hindi katantan ang ilaman kundi bla kasarang ang ilaman kaakson nga kapote ti perting bugos-bos ang hangin tangan pagit sa nga pagbubo sang ulan ati amo kita ba experiencean sang ato naman nga mga motorista. Makita naman nga naragway mga kaakson diri sa area naman sang dalan na Lacson. Paglabay sang patrol from 18th Lacson Street ginusoy na naton padulong norte nga bahin sang surad sang Bacolod. Paglapot naton sa sandalan Ramos Lacson kung nga po na moderate to heavy to heavy nga sitwasyon sa dalagan sang trapiko kag ang natabo sinadira ginapanugutan sang mga otoridad sang bigda o mismo kung Bacolod Traffic Authority Office nga patson anay temporaryo ang traffic light sa Ramos Lacson para ang traffic enforcer amo ang magmando sang dalagan sang trapiko mga kaakson kay tuba nagikabugata ang traffic situation dra kagambulyada sa mga salakyan pertik namo mga kaakson. So kung nga ma-experiencehan ang malaba-laba nga pila kamodra nagalabay sa area mismo sang dalan Ramos Lacson dulong dikto sa may Buri Road. Kung nagtabok ka na sa may Rolling Hills padulong Robinson's Place Bacolod nga po nakabig lamang diri nga light to moderate to moderate ang sitwasyon sang dalagan sang trapiko mga kaakson. Pero pasalamat kita kay paglabot la sa may Buri Road mga kaakson ang pila sa masalakyan gikan sur padulong norte nga bahin sang surad sang Bacolod hindi gitman amo sila kabugat mga kaakson ko kanaba rather hindi amo sila kabugat ang dalagan sang trapiko. Sip na lamang sa masalakyan gikan norte padulong sur na do amo gid na ang damo-damo masalakyan. Pero guess what? Sa area ng Buri Road, Lacson, wala yung patay ang traffic lights. Sige pang son, sigana ang traffic lights. Kagtibot, siringon sila drama, nagabolo, kung mahimo, madasig makalukar ang sitwasyon sang dalagan sa trapiko sa mga lugar man mismo, mga kaakson. Ang patrol karon ng mga triyon, ari na kita sa tubang sa Bacolod City Government Center. Traffic situation ang aton paghahambalan mga kaakson makabig diri karon nga pon nga light to moderate lamang ang sitwasyon sang dalagan sang trapiko. Properte yung pila sa masalakyan gikan sa mga bangga koreo nagasinundanay. I don't know kung nga may nakasot din nga lagko I think truck ni tek naton kung delivery truck ni siya kay tikol nan paon naton bla supposedly sini nga mga tanion truck ban iyan nga ka Noxon Mara mga construction work construction firm may ginangagaw man nga kanayuhon nga dalan o kung ano man infrastruktura rason kung nga panugutan sila magka lusot o kung maglabay sa Circumference Road bisan pa namo sini oras las 4 top las 7 sang gabi supposedly inigitong naton nga truck ban mga kaakson. Kita man naton kasi nung bali may mga tricycle may nagabike pa din sa area sang Circumference Road. Pero sa gyapon panumdom lang naton sa aton yung mga motorista prepara lang proteksyon sa inyo matagsa ka mga kagalingon kung hindi ka mo mga kaakson mabasa o kung yun nanuman hindi ka matamaan malikawan ang nanuman na mga panatiyan. Pero panumdom sa tutunan ng mga kaakson sa mo sining panyampo kanaming inom ng mainit-init
Maningilabang naton nga kape mga kakson. Ilang aton kinarekomendar mag-inom ng Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee isa ka produkto nga nag-agigid sa madalong nga pag sa Bacolod, taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Kung nasa bato na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Lasing 27 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga high blood, sa mga diabetic. Aton masamigin na rekomendar ang Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Bacolod, labi na kung residente ka mo sa Bacolod, i-quarantine ka mo. 14-day quarantine. Ipasaysay ta na maka-aksyon sa ato sa nga pagpanumbalik kay man mayara sang bag-o nga executive order nga gin-issue si Mayor Bading Escalante. Standby! Cellphone mo. Okay, sa live stream, Heaven, good afternoon. Lito dayat, maulanon nga hapon, Aksyon Marlon, Almera Lim, Malazarte, Christian Roa, mayong hapon, Allen, Transporto, Toto, Allen, Samasville, Barangay Kubay, monitor man kami, Angels Code, AJ, Joy, Lenlen, always monitor, Buroy, Alex, always monitor man, Aksyon Marlon, Alex Fuentes, Action Sir, may happy rainy Thursday, Simo, salamat. Alex Fuentes. Marilo Travilla Catinoy, good afternoon. Ronnie Mahilom, mayong hapon. Solid listening kami dito sa Sipalay. Great naman, family Mahilom and Manjola, always listening sa program. Salamat. Grace Carpio, Embong Dio Campo, sa Maaw, Philip Laurente, halindre sa Barangay Minoyan, maulanon nga hapon. Maria Luisa Artizano Iligan, Adi Dane Jonah ay susme pahimunong ta sa aton balay lawig pa ang COVID kun wala ta madala sa lista subong base sa dason mabinggutan ni COVID lawig pa ni hambal ni Dane Jonah. Rafael Caceres, Tamyoyasa ni Vergara, Charity Isito Vergara, James kag Bryna Vergara, Judith Tibar, Ace kag Tisoy Lozada, Virgie kag Bimbo Vergara, Sylvia Villarde, tanan sang Escalante City. Manny Loquias, may agency kami nga kami kuno Mabakalia Face Shield. Good afternoon, hambal ni Manny Loquias. Chris Vilma Trias, great lang, happy birthday. Carl Matthew Montoya, Sumido, Trias Aziro family, keep safe. Bambi Padernal, Martin Aliling, magandang hapon. Jonel Manaay, Rumi Agsam, good afternoon. Terry Simpron Yong, good evening. Alas 5:30. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede rin
Las 5:30 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dalalagyan kay katuan tanay si Mayor Bading Escalante sa ngasunod sang Cadiz. Importante niya mag-aksyon ha, labi na sa mga bakulod nun bala nga mayara sang plano magpadulong sa may Cadiz City. Na mayara sang executive order nga permahan, gin-issue si Mayor Bading sa mga hapon sa piyakalinya. Mayor Escalante, Mayor, good afternoon. Aksyon Marlon, may hapon, kag may hapon sa aton taga-Palamati. Salamat sa tiyempo gin hatag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kumusta ang tiyempo da, Mayor? Diri sa Bacolod, bong ulan diya ho? Daw, parehas kita sitwasyon gulo, ulan man din sa buong Cadiz. Bulubog na ang panahon diri sa buong Cadiz. Mayor, diretsahon na lang, no? May ara ka sang executive order, kagin permahan sa buong hapon. Anong countdown sa ni Mayor? Well, actually, may executive order kita gipirmahan. Ini ang pag prescribe or pag-define sa ginatawag na PUM nato. May mga bago kita na protocol sige patuman. Na wala kita nag-lockdown sa siyudad ng Cadiz, but we will be very strict with regard sa mga taga-Bacolod na mapuli diri sa aton siyudad. Okay? If actually, not Bacolod, no, kundi ang identified na hotspot sang aton DOH, Department of Health. Now, kung diri sa Negros Occidental, ang hotspot is Bacolod City now. Okay? Now, so, if you're from Bacolod, and more than 3 days ang itiner mo dira sa Bacolod, okay? Mapuli gali sa siyudad sa Cadiz, i-quarantine ka naman 14 days. Okay. Antes kabuyan, okay? Pero kung below 3 days ka man lang, nadra nga, bilechay, kahapon, nakabakulod ka, subong nadlaw, balik ka, hindi ka ma-POM. Okay? Now, so muna siya ang aton bago na executive order naging patuman. And starting last week, nagpatuman man kami bisang 4 days work week. Now, ining 4 days work week, ga-allow sa mga empleyado na masulod sa opisina from 8 in the morning to 6 in the afternoon, in the evening. Okay? Without with no noon break. Now, ang kung isipon mo, the extra time sila na 2 hours. So, kung i-compound natin ang 4 days, Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday, may 8 hours sila na na-save, ibutang naman sa Friday. So, every Friday, ang City Hall sa Cadiz, wala opisina. Okay, wala opisina. May mga receiving lang taga clerk na mabaton sa transaction, mabaton communication, pero wala sang transaction, wala rather sang actual na transaction except receiving sang papeles na ginasubmit sa aton mga opisina. Okay. Mayor, balikan ko lang ito malo. Kung taga-surad sa Bacolod ka, kag magsulod ka sa Cadiz City, kung hindi ka hindi ka mga frontliners, hindi ka essential workers, hindi ka apor, automatic 14-day quarantine ka. 14 days quarantine ka. Again, going back, sorry, kulang akong inambal. Yes. Kung frontliner ka, apor ka, may mga essential personnel ka, may essential pass ka, pwede kaya kasunod sa siyudad ng Cadiz. Basta may ID lang. May ID, government ID, company ID, and nagkakaigo na papeles para sa apor. Okay. Taga-siyudad sang Cadiz, kung magkadto sa Bacolod, kag kung magtener diri more than 3 days, pagbalik sa Cadiz City na, consider siya nga PUM. PUM siya, yes, correct. More than 3 days. Okay. Sige, ano pagid, Mayor, ang dugang diri sa imo sa nga iyo? Well, actually, amo man lang gina siyang ang nagkakaundan no, sang iyo, ang aton lang di ginapaabot na gina-remind nato ng Pangulo that we will be very vigilant sa sini. For us to continue to be COVID-free, inam lang wala sang local transmission, dapat ang nagakaigo na kooperasyon sa Pamuluyo. Amo na siya ang very essence kung gina-stricto naton, gina-remind naton ng Pamuluyo na ang solusyon hindi sa inyong gobyerno kundi ara sa aton mga kamot, mga ordinaryo na namumugon sa aton komunidad. Amo ni siya ang mapugong sang ang paglaptas ng virus diri. Wearing of mask, social distancing, washing of hands, and vigilance no, sa mga tao na kasulod sa aton lugar. Mayaw diri sa Bacolod City, adamo ka siling medyo magka-alarma na ang ginatuwag bala nga local transmission. Cadiz City may na-record naman nga local transmission, Mayor? Well, actually may ara kita 4 so 5 subong ka local transmission. Ang 4 ni ini
iyan ni halit sang isa ka apor na nagpuli diri na hindi siya gusto magpa-quarantine sang 14 days. Nagpuli siya ila balay ng laton to iya man lang pamilya kuling gilatnan niya kay wala man sa kagwa. Kay pagpuli niya sa ila gin-lockdown naton yang ila pamilya lang kiti amo na yung protocol naton sa syudad. And because of that ginlockdown niya ang iyam lang niya pamilya. So, may anak kita isa ka apor, isa ka frontliner ni siya, pero wala siya di makuha ang virus, wala ay makuha di sa syudad, kundi nakuha sa Bacolod, siya nagbiyahe sa Bacolod. No, frontliner siya, isa ni siya ka nurse, and subong ara siya sa quarantine, asymptomatic. All our 38 cases, tanan sila asymptomatic. Okay. Mga kadis noon working in Bacolod City with reported ini sa section 3 bala mayor sa BPO ni apo dito mas saya kung anong bosulingon sir. Well, in section 3 nang mga hotspot nga tuwag naton bla mga area na identified na may sa Corazon Luxin. No, ara sa mga call centers hindi ko lang pag identify individually no call centers na naglapta no ang naglapta ang virus. So ini sila ginadilian nato na magsulod sa aton syudad. I mean, pila man isa ka semana, 2-3 ka semana, isa ka bulan. Hindi man ta siguro maano kung ito ka puli isa ka bulan, no maximum 1 month. So mula na gina-enjoy nato ng pumuluyo na as much as possible avoid lang anay traveling from Bacolod or going back from Bacolod. Latest mayo confirmed cases naton sa mga kadis sa mga pila na. Well, as of yesterday, may anak na 38 no ka-confirm positive cases. And ini na 38, do 22 na subong ang na-recovered na. No? May anak na mga 16 pilit. And ini, as I've said, ini na ng mga 16 na pilit, ang 38 radar are all asymptomatic. Asymptomatic. So wala kita sa maging admit nila sa ospital, kundi ara lang sa quarantine area naton. Yes, sige. Mayor Bading Escalante, sir, salamat gid sa liwata sa information gid pabalo pagi diri sa Action Radyo Bacolod kag keep safe lang kamo dira kag tanan-tanan nga mga kadiston. Salamat gid Mayor. Thank you man Action Marlon kag sa liwat keep safe kita tanan. Mayang adlaw, mayang hapon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So klaro na ra maka-aksyon na kay kadamo baya sang kilala ko nga gapuli sa Cadiz City nga ang obra nila ari diri sa Bacolod City. Kag may mga kilala man ko nagligan na istorya ko nga dito sila trabaho sa syudad sang Cadiz. So nasaysay na ni Mayor Bading Escalante kung anong kaundan sang executive order ginpermahan niya sa buong hapon. Yan ang ginatawag home quarantine. All Cadiz noon coming from Bacolod City and other high-risk areas in Negros Occidental will undergo a mandatory 14-day quarantine sa syudad sang Cadiz. Alas 5:44, Action Radio Philippine Standard Time. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sang may TC Alkaline nga vitamin C na kay Dukar. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapa. Okay, balikan tang
ato sa ring live stream. Naga-monitor gid sa saring mga talion si Bambi Pedernal, si Martin Aliling, Jonel Manaay, Romy Agsam, Terry Siempronyong, si Rafael Caceres, Kathy Beer. Good afternoon, Heaven, Erlinda Alvarez na Razo, good PM, avid listener of Action Radio from Baguio City. Garcia JJ, what's in love? Si Victoria Santa Ana, good PM Action Marlon, tamyaw ko lang, OIC Roldan Cristales, kagasang Mayor sang Idi Magaluna, Marvin Malacon, gamonitor man sa Action Radio More Power sa program niyo. Gamonitor sa Mayor, kapayayo sa Mayor sa kuna. Sa ka-private hospital diri sa Bacolod, no? Kapayo-ayo si Mayor Marvin Malacon, no? Amy Esmeralda Dolido, good afternoon, Action Marlon, mayong hapon sa tatay ko Elias Dolido sang Barangay Paloma, Dulid. Gamonitor gid siya sa imo. Salamat si Helen Huwasna. Be safe everyone, hambal ni Helen. Si Don de Blanca sang Talisay City, arama si Action B-Boy Arquesola, Evelyn Di Pomoseno, mayong hapon sa Marlon, kag sa taran-taran nga tagpalabati. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon patayon Action Radio Bacolod saludo sa imo patayon Action Radio salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan patayon Action Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinadang piligan padayon Action Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Itaulog na na'y Sansan anong ang kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalap na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa... Troll, detalye sang natipon nga balita with Action Jan Diaz. Action Jan sa report, please kabin. Kinsinig lamang nga aga, dra sa area naman mismo sa sitio Uway-Uway, Barangay Quintin Rimo, Wasang Moises Padilla. Ini sa itong action march sa tropa sa gobyerno at sa Philippine Army, kag sa mga rebelde nga grupo nga mo ni kinaligar katapos sa New People's Army. Sunod dali kay 3rd Infantry Brigade Commander, Army Colonel Inocencio Pasaporte, nagpatigayon sa ginatawag ng combat operation ang mga tropa sa 62nd Infantry Battalion nga namasid mismo sa manuwasang Isabela kag Moises Padilla Action Mar matapos sila makamaton sang report gikan sa pila ka mapumuluyo sa area mismo sa City Uway-Uway nga may pila ka grupo nga nagapadulong dira sa lugar. Kag alegasyon diri ni Inocencio ang report kay namaton nagapangilkil ini sila kag nagapangayo sang mga kalanon subong nga panahon nga yaraman sa pandemya ang komunidad. Pagpayag diri ni Inocencio ni Passport Action Mar nga ang enkwentro naglawig sang kapin 15 minutos sa maning pagbayluhanay abi nila sang lutang kag ginabanta man mga napulo tubtob 15 ka mga rebelde ang nakaenkwentro sang tropa sang gobyerno. Sa report nga nabato ni Pasaporte, ongoing pa ang operation nga ginapatigayon sa 62nd Infantry Brigade kay kumo medyo mablubudlay man sa ilang bahin kay nagabuo ang ulan dito sa kabukiran nga bahin man mismo sa Barangay Quintin Rimo kag medyo budayan man ang mga tropa ni Action Mar nga gilayon matipon ang pila ka mga recovery sa lugar. Pero sa report nga nabaton may nakuha dito nga duha ka mga kaldero nga may unod dinhi nga kanon aron po na Action Mar, may na-recover man ng mga cellphones, may mga personal nga gamit, ang flashlight, na-recover man sa area. Pero in terms ng mga pilason, ginpayag rin ni Pasaporte nga wala sa mga pilasan sa bahin sa Philippine Army, pang sunod sa iya, sa nagpatigal sa pursuit operation, nakakita ang mga miyembro sa 62nd Infantry Battalion sa mga traces, so grabe mga blood spots sa area, mga dugo. No, sa muling ilang hypothesis o ng pananawan na mahimo Action Mar, may pilason naman sa bahin sa rebelde nga grupo. Apang aso broadcast time, wala pa man nakapagwa sa informasyon kung detalye ang bahin sa rebelde nga grupo kung sila ginman ba ang nakenkwentro sa katapos ng Philippine Army. Kayari ang atong interview kay Army Colonel Inocencio Pasaporte.
Si Army Colonel Inocencio Pasaporte ang Brigade Commanders ng 3rd Infantry Brigade naman nga nabase sa Banua ako probinsya sa Negros Occidental. Balikagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz wala sa motor sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat aksyon na John. Stay healthy, live better pagi sa Life Extension Vitamin D3. Man nakahibalo bala kamo nga ang pag-maintain sa nga healthy levels sa nga vitamin D nga ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo. After a minute, magabalik na naman was ang saga kuanodyo, tema lang ni Hua, para nga sa pasalamatan, Jocelyn Calabaan, Zinaida Tumayan. Monitor lang ko diri sa barangay Haduanan watching right now. Hello sa akong sa nga family Tumayan, Lerio Hunota, Diones Zone 9. Kaga South Korea, Kim family, Joe IV family. Kaga sa mga drivers ang Bakhuda Association. Kag Octoso family sa Baguio City. Salamat gid. Action reports after the edition magabalik. Buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action na Marlon Henoboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!